to pass by. Dugay na ko na born again ko 20 pa lang akong edad, ti 55 na ko subong, ti bila na katuig. Pero sang time bala, nga abi ko sang una, okay na gid ya kabuhi ko. Abi ko ya, okay na gid ko ya, mag-rapture, madala na gid ko, kaya abi ko okay na gid kabuhi ko. Hambal ko, abi ko Lord, nabalaan ko na tanan. Gali damo, pakuwala sang may nabalaan. Sa Romans chapter 8, verse 28, hambal niya da, nakahibalo kita nga ang tanan nga nagakalatabo ginhimo sang Ginoo para sa kaayuhan sang mga naghigugma sa iya, nga iya mga ginpili suno sa iya kakuyuan. So din natin kita mo nga, all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. So sino nga tion, lantaw na ton, i-evaluate ang aton kagalingon, ano gina-purpose ang Ginoo sa kabuhi ko nga? Hambal gani ni Miles Monroe, the greatest tragedy in life is not death, but life without purpose. So kung kaysa, makahambal kita, ano gin purpose ko sa kabuhi ko, Lord man? Maubra ko, tapos matulog ko, mabugtaw ko, makaon ko, maubra naman ko, ang lang gining routine sa aton nga kabuhi, sa akon nga kabuhi. Ano gid ang purpose mo, Lord, sa akon nga kabuhi? Amen? So ang banya sa verse 29, kay halin pa sang una, nahibaluan sang Diyos kung sino ang iya mangin mga anak. Kagid plano na niya nga daan nga mangin kaanggid sila sa iya anak nga si Jesus para siya ang mangin kamagulangan sa madamo nga kauturan. So ang pinaka-purpose gid gali sang kabuhi naton mga utod nga ginpili kita sang Ginoo halin pa sang una, ginpili kita nga ano? Hambal niya di nga mangin iya mga anak. Kaginplano na niya nga daan nga mangin kaanggid kita sa iya anak nga si Jesus para siya ang mangin kamagulangan sa madamo nga kauturan. So ang purpose gali sa aton kabuhi mga utod. Kaysa makinig ka, ano imo purpose? Ano imo katawagan? Katawagan ko mangin pastor, mangin evangelist. Pero hindi mo na ang purpose ang Ginoo man niya. Ginpili kita ya sa Ginoo nga mangin kaangay kita ni Jesus nga iya anak. Amen? Nga mangin kamukha kita ni Jesus, hindi lang galing nga ginpili kita sang Dios nga mangin anak niya, kundi ginpili na kita nga mangin sumulunod kita ni Jesus. Amen? So dali naton makita mo uton nga, kung kaisa abi naton okay na aton nga kabuhi. Kung kaisa abi naton, ang aton nga katawagan ministry lang, kada Domingo, kada Sabado, ara ka sa simbahan. Tapos nagasimba ka man kung Domingo, pagpuli mo sa balay, amo ang Japon imo kabuhi. Kay nalikpat ka galing nga purpose ang Ginoo sa imo mangin kaangay ka ni Kristo. Amen. So kay hambal na mo utod. Hambal ya pagin sa 2 Corinthians chapter 5. 2 Corinthians chapter 5 verse 15. Napatay siya para sa tanan, para ang mga tawo nga buhi subong magdi na magakabuhi para sa ila kaugalingon, kundi para sa iya nga napatay kag nabanhaw para sa ila. So ang purpose gali sa aton kabuhi mga utod, nga hindi na kita nagkabuhi sa aton nga kaugalingon, kundi magkabuhi kita nga pareho kay Kristo. Amen? Kay Biblia naghambal, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come. So how kang nga kadamo nga mga Kristiyano nga makadto sa simbahan, pagbalik among ng Japon. Amen? So makasilingan kay isa nga, hapos na niya magpakabalaan sa sulod ng simbahan. Amen? Pero pagpuli sa balay, sino ka sa imo nga pamilya. Amen? Ang Biblia nagahambal nga ang una-una nga isiktihan sang goodness nga ginhimo sang Ginoo sa aton kabuhi, ang aton family. Kung natumduman nyo, kung nabasahan nyo, may tawo na nga ginpalayas na Jesus ang damo-tabo madimonyo sa iya. Tapos ang malakat nga si Jesus sa lambas siya, Lord, maupod ko sa imo. Pero ang ba ni Jesus sa iya, siya hindi. Puli ka sa imo panimalay, kag isugid sa ila ang maayo maginhimo sang Ginoo sa kabuhi mo. Amen? So nga nanguton nga, kung kita tutuon nga anak sang Diyos nga ara ka sa simbahan, mga yang pipon kung kaisa. Kung ara ka sa simbahan, ang grabe nga, kabod-kabod kay tita, ay tita, I miss you tita. Pero pag abot sa balay sa lakayo niya si nanay, hindi gani ka mayong gabi. Kung kaisa, may mga yang people nga, kung sa simbahan, 50 kabisan, pati CR tinuan, pero sa balay, subuon ni nanay nga mangugas pinggan, kapudag-pudag.
So paano naton mapakita ang goodness sa Ginoo ginhimo sa aton kabuhi? Amen. So muna mo niya, hibaluon ta kung ano ang purpose sang Dios sa aton nga kabuhi. Kung kaisa maayo ng tangabana sa simbahan. Pero pag abot sa balay, gamay lang nga sang asawa ta sing alanta dayon. Vice versa sa asawa mo. Kay usamang mana. Mahambalang bana nga titlahe man ta tubi ka kape kay do ka kapoy gin. Ikaw lang yan nakapoy ha? Wala ka nakapoy. Wala ka niya obra sa balay ha? Sang manaon kaysa mong utod. Paano naton mahambal nga ang kinaugali ni Kristo ari na sa aton? Nga ang purpose ang Ginoo nagakatabo sa aton kabuhi. Kung hindi nato na mapakita sa iban. Amen. Kay ang tuntuon nga pagtawag sang Ginoo sa aton hindi congregational. Ang calling sang Ginoo sa aton mutod individual. Kaya nga hapos lang niya kag yuhom-yuhom. Pero sa sulod sang tagipusoon mo may ambot ada hindi ko gid ni siya feel. Mangga isa mama ka, ay sis, tinawi isang bayo mo no? Pero at the back of your mind, hamban, ay bo, hindi isa ngayon sa bakabag. So, hindi na yan makita sa isig katawo ta, hindi na makita ni sister ta, pero makita na ni Lord. Amen? That's why nga individual ang calling sang Ginoo sa aton. Kamusta ang katawagan sang Ginoo sa imo kabuhi? Amen? Diin na taas ta, hambal ko gani, abaw Lord, abi ko blasang una Lord. Tama, nagid ko ya ka perfecto. Pero sang naintindihan ko ni nga mga butang, daw ako lang nawiya sa galingon pasing kay abang. Wala pagid po gani-gani, daw isa pa lang gani katikang ang akong nalaktan. Amen? So diri na to makita mga utod nga, may katawagan ang Ginoo sa aton, ibanuon ta kung ano ang purpose ng Ginoo sa aton kabuhi. Kagari pagid ang ari pagid ang daw mas delikado. Si Miles Monroe maninag-hambal-hambal niya, the greatest failure in life is being successful in a wrong assignment. That's why i-evaluate na kamalimong ta. Ang assignment lang ginahimo na kung subong tsak tuling assignment. Pasi karon ko kapag iyon na mala nga abi anniversary sa church. Tinaanad ka na nga kada anniversary sa church ang imo yang obligasyon manglimpyo sa CR. Ti anniversary sang church, ti wala ka man niya namangkot, kay nasangay ka gani nga obligasyon mo pang limpyo sa CR, bira-bira ka pang limpyo sang CR. Pagwa mo sa CR, ginhambalan ka sang leader mo, ay sis, hindi CR na imong obligasyon sa palpet ka. Ti wala ka na may mahimo, kaya ang anniversary mas start na. Ti, grabe ang effort mo sang panglimpyo sa CR, gali hindi imo obligasyon. Amen, sa mo namutod nga, amo ginaangutod ang failure sa kabuhi naton ng taon ta. Ang ginahimo kuni bala Lord. Amo ginang assignment mo sakon. Kay ang Biblia nagahambal sa Matthew chapter 7 verse 21. Nga madamo nga tawo ang nagatawag sa akon Ginoo Ginoo, pero wala nagakahulugan nga masakop sila sa paghari sang Dios. Ang mga tawo lamang nga nagatuman sang kabubuton sang akon sang Amay sa langit amo ang masakop sa iya nga panghari. Amen. So din na makita nga, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter into the kingdom of heaven, but only the one who does the will of the Father who is in heaven. So nandang namutod, ang aton bala nga ginahimo, will ni sang Amay para sa aton. Amen. Nantawon ta, i-stretch ta naton mga tagipusoon. Kay ang Biblia nagahambal, hambal ni Jeremiah, ang tagipusoon, amo ang pinakadayaon sa tanan. The heart is deceitful in all things and beyond cure. Tama, gini ka deceitful, abi naton. Di kay okay man ang heart mo, abi mo kung kaisa amo na lang kabubuton sang Ginoo, pero hambal niya, hindi ang tanan nga nagatawag sa iya Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sang langit, kundi iyadto lamang ang nagatuman sang kabubuton sang Amay. So nandaw naton mangutod, ang aton bala ginahimo amo gid man ni ang kabubuton sang Amay. Kaya nga aton kaisa, hindi man sala nga naga-evangelize kita, hindi man sala nga naga-share kita sang pulong sa Ginoo, pero amo gid ni ayhan ang katawagan sang Ginoo sa aton nga kabuhi. Ang pag-share sang pulong, ang pag-evangelize, ukod pareho kita sang tawo nga gintabugan sang Dios sang malaut nga espiritu nga nagambal, puli ka sa imo panimalay, kag ihambal, isugid ang maayo nga ginhimo sang Ginoo sa imo. Kung kaisa mga utod, busy kita hala pang share dito, pang share diri, pero ang aton nga panimalay, hindi tagani
mapakitaan sang maayo nga ginahimo sang Ginoo sa aton nga kabuhi. Amen. So diri naton nakita ang naton nga lantaw naton kun ano ang katawagan sang Ginoo sa aton nga kabuhi. One time gani may nagambad ang Jesus, hambal niya, Lord, jutay lang ba lang maluwas? Hambal ni Jesus, tinguhain niyo ang pagsulod sa makitid nga dalan. Kiyambal niya, malapad ang dalan nga nagapakadto sa kalaglagan. Amen. So dili naton nakita mo to, as a Christian, kinahanglan lantaw naton kung ano ang ginahambal sa Biblia kay ang aton kabuhi hindi lang ni easy gulaking. Abi naton may mga promesa kang kaisa. Kabate ka mga sa mag-share, uy, born again ka ba na? Kay kung ma-born again ka, i-bless ka gid sang Ginoo. Kung ma-born again kaya, ang tanan gid nga blessing makadto sa imo. Pero kung ang Biblia nandahan lang tawo na tumutod, hambal niya sa Matthew chapter 24, he who endures till the end, the same shall be saved. So ano na para sa aton? Sa pagkabuhi naton na pod kay Lord, hindi lang ni mayo-ayo lang. Hindi lang ni okay lang ang aton kabuhi. May mga sirkumstansya nga mabot sa aton kabuhi nga nga may testing nga nagabot sa aton. Agot testingan sang Ginoo ang kamuhi ta. Kun bala tuod gid kita nga sumulunog sang Dios. Kun bala sa paghambal mo nga, Lord, kun ano ang purpose mo sa kabuhi ko, sundon ko gid. Pero along the way, may mga sirkumstansya ag may mga struggles na nagaabot sa aton kabuhi para mapamatud-an naton kun matud-tuod gid ang paghigugma naton sa iya. As nga gin pamatud-an niya sa aton nga matud-tuod iya gugma sa aton kay nangin matay siya tungod sa aton. Amen. So mga utod, sa sini nga tion, landawon naton. Ano gid bala ang qualification sang isa ka tawo nga nagahimok sang kamumuton sang Ginoo? Hambal niya, hindi ang tanan na nagatawag sa akon Ginoo Ginoo makasulot sa ginarian sang langit, kundi yadto lang ang nagatuman sang kamumuton sang akon Amay sa langit. Kay hambal niya da sa idalom, sa adlaw sang paghukom, madamo ang magasiling sa akon, Ginoo, sa inungalan, nagwali kami sang imo pulong. Nagtabog kami sang mga demonyo, kag naghimo sang madamo nga mga milagro. So diri naton nakita mo utod nga, hindi sa ministry naton, mabasihan kun ang ginahimo naton para sa Ginoo. Kaya ba niya tiyo? Nga lo, sa adlaw sa paghukom, sinya, many will say to me on that day, Lord, did we not prophesy in your name and in your name drive out demons and in your name perform many miracles? So hindi nato nabasihan ng utod nga kung nagawali ka sang pulong sang Dios kabubuton sang Ginoo sa kabuhi mo, kung naga-prophesy ka kabubuton sang Ginoo sa kabuhi mo, kag kung naga-drive out ka sang demons kabubuton sang Ginoo sa kabuhi mo, kay Jesus mismo nagambal nimo. Mabalik kita sa 2 Corinthians. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 15. Napatay siya para sa tanan, para ang mga tawo nga buhi subong hindi na magkabuhi para sa ila kaugalingon, kundi para sa iya nga napatay kag nabanhaw para sa ila. Kay nga mga utod, mahapos lang ya ang magbali. Mahapos ang magbali sa pulpito. Amen. Mahapos ang magbali sa pulpito, pwede ka kawali. Bisan ang kabuhi mo, hindi tadlong sa tubangan sang Dios. That's why nga hambal ko gani, ang tagipusoon sang tawo amo na ang ginalantaw sang Ginoo. Ang tagipusoon sang tawo amo ning ginaidiran sa Ginoo, kay ang aton tagipusoon amo ni siya ang makapamatuod kun bala ang aton nga ginahimo intsakto sa tubangan sang Dios. Amen. So muna mga utod nga i-evaluate talang ang aton nga kaugalingon sa sini nga tion. As Christians, makahambal kita ihan nga, Lord, ang akon nga walk sa inyo, intsakto na gid. Lord, ang akon nga purpose sa kabuhi ko, intsakto na gid. Kag Lord, kung nag-abot ka, madalagid ko ya sa rapture. Madalagid ko ya sa imo nga kaharian. Hindi ako mangin pariyo sini nga mga tao nga, Lord, nabalig kami sa imo pulo. Lord, naghimo kami milagro. Lord, nagtabog kami yawa. Pero hambalon sila sa Ginoo nga, palayo ko mo sa akon, wala ko kakilala sa inyo. Amen. So, dili nato nakita ang utod nga, sa adlaw-adlaw nga pagkabubi naton sa Ginoo. Ano ang standing naton sa Dios? Gid pamangkot, tabala ang Dios, Lord, ano gid ang purpose mo sa akon nga kabuhi? Lord, ano gid ang katawagan mo sa akon nga kabuhi? Lord, nga anga gindala mo ko sa sini nga simbahan.
Nga ano nga diri ko, anong purpose mo ni sakon nga ang gusto mo nga diri ko gintawag mo gid ko bala sa amuni nga buluhaton? Gintawag mo gid ko bala kay sugiran ta ka mangutod. Bisan ikaw nang pinakanahi nga manugwali. Kung pagpuli sa balay niyo, amo na sa unahan ba ako kay Brad Ken gina naga-joke-joke kami. Simpa ako sa una, ang young people, pa ko nagabalik kuya, ay hindi, gid kuya magpamana, pastor. Kaya masang pastor nang, ay hindi kayo na mamana, pastor, hang iba niya gusto-gusto nila, man of God. Kung kay, masubmit ka pa sa iya as your pastor, masubmit ka pa as your husband. Tiduhagid imo sang mitan niya. Sa muna kung kay samutod nga, lagtawon taton to galingon, may mga tao nga, expert sila mamali sa bulong sang Diyos. Kung sa pulpito, grabe sila na pastor. Pero pag buli sila banay, kapadulong pa lang iyang asawa, gilasing alan niya na. Sa mo na mangutod nga, kamusta ang aton nga kabuhi kung ara kita sa balay, kung wala kita sa pulpito. Amen? Kung wala kita ginagamit sa Ginoo, kamusta ang aton kabuhi sa iya tubangan. Amen? Kung kaysa mangutod, do makahambang ka na lang, mayo na lang nga ordinaryo kung nga tao, Lord, basta nagasunod lang mo sa imo. Amen? Kay kabalaw kita mangutod nga, hambal sa Bible, wala sang matago sa Ginoo ang tanan hayag sa iya. So sino sa aton, pila di sa aton, or tanan kita na makasiling nga insakto na gid ang walk sa Ginoo, wala na gid sa may nakulang sa aton. Congratulations sana all. Amen. Kung amo na imo nga walk, pero mutod kung gina-acknowledge nato ng aton to baling na bawlon, wala pa gid ko gali. Damo pagali kulon mga hilimuon sa kabuhi ko. Damo pagbubali mga kakulangan. Amen. Kung kaysa, paano ang aton nga treatment sa aton nga tupad balay? Kung kaysa, kung sa simbahan, grabe kita magkanta, grabe kita mag-praise and worship. Pero pag-abot naton sa balay, maninhig kita, ang kada niya sagbot, butang na tuya sa pader sang tupad balay ta. Kung kaysa, bodoha lang doon nga klase ka pastor ni. Pero pagwaya sa iya balay, nakakurbata pa. Pero buyoron yung idoya, tituya pa mo sunon sa gate sang tupad balay niya. So makasiling ayhan nga, kabubuton ayhan sang Ginoo sa kabuhi mo. Amen. Kung kaisang mutot ang muna aton mga kabataan man. Kung kaisa kung sa simbahan, no, tama kabuot. Pero kung sa balay, sumuon gali sang nanay, bol, ang tanan nga pudag-pudag. Ang sumuna mga utod niya, hindi na makita ang kinaugali ni Kristo sa kabuhing sa mga katawan. Kung nagaisahanon nang siya kay amo na ang importante sa aton, amen. Kamusta ang kabuhi mo kung ikaw lang isa? Kung kaisa, grabe ang conviction mo sa wade sang sa wade sang pastor. Grabe conviction mo. Pero pag uli sa balay nyo, kung kaisa bala mo nambal nga, dapat kung Kristiyano ka, honest ka, no? Kung kaisa, honest ka. Tapos makadtupasan, masakay ka sa jeep. Pagsakay mo sa jeep, ang kambyo sang driver sa imo, sobra. Pero grabe na iya ang praise and worship mo simbahan kay gina ha. Sobrang kambyo sang driver. Mo ay, salain na iya kay nagminango siya ya. So makahambal kay han nga kabumuton sang Ginoo ginahimo mo. Amen. So kung kaysa mo ton, bisan sa panghuna-una lang naton, ng tawo naton, Lord, kabuton mo gid na purpose mo nga ihan, Lord, nga magbinutig ako. Purpose mo na Lord, nga ang akon kabuhi wala nasuno sa imo nga kabubuton. Kung kaysa mangutod, ako halong dumay ko gid sa una, may overnight prayer meeting. Di overnight prayer meeting with fasting pa. Pag-abot sa balay, siyempre tutuyo ka, butong ka pa, tapos ang kuring sakit-sagid sa imo, wala ko bala si paa. Tapos na-realize, so, ay, in Jesus name, Lord, nga ginahimo ko man tuman, ang una mon kaysa nungutod, anong nakuha mo sa prayer meeting sang attitude mo? Amo na nga, ang aton, ako nakuha ko ni sa, patay na to siya, I hope na remember mo si Apostle Daniel. Hambal niya, your character will determine your destiny. Ang karakter naton importante ni sa atubangan sang Ginoo, samtang nagakabuhi kita upod sa iya, hindi na kinahanglan niya, overall gid ang pangmali mo nga amo na, hindi na kinahanglan niya, grabe ka sa praise and worship. Kung kaysa grabe ka sa praise and worship, pagsabat kay nanay mo, grabe ka man. Kung kaysa bala motod, nagakatingala po ni mo sa mga kabataan, bala nga, kung sa simbahan, grabe ka on fire. Pero nga, kung sabat-sabak to nilang nanay nila, wala na sang biniin na nanay.
May mga panama kung kaisa nga syado man ka perfect sa simbahan, pero pag abot sa balay, hindi gani makahambal sang ang maayo sa yasawa. One time gani kami ni Brad Joseph, mahambal na sa kung kaisa nga kun sala mo ginhimo, kun hindi ta gina manikawan no, as nga mga mag-asawa, as nga anak sang Dios, mga sala kita mo na gani nga kinanglan padayon tas pagupod sa Ginoo kay hindi pa ta perfect. Sa mo na upod nga adlaw-adlaw may ginapakita ang Ginoo sa aton. Amen. Adlaw ang nga nga kinanglan ang Bible basangon tani, hindi niya one time big time nga masahay. Kung kaisa una mo nga basa sang Bible, hindi mo pa ni maintindihan. Pag ikaduha mo pa nga basa, may nakwa ka gamay lang. Hasta nga padayon ka nga padayon, kinahanglan may hunger ka sa pulong sang Ginoo kag sa iya presensya. Kay kung wala ka na kagutom sa presensya sang Dios kag sa iya nga pulong, utambalon duha lang nakabagay, gamasakit ka or patay ka. Kay kung patay ka, hindi, wala ka na gana magkaon. Kung masakit ka, wala ka man gana magkaon. The same man na sa pulong sang Ginoo, the same man na sa buluaton sang Dios. Amen. Na kung kaysa sinika, ay tamad to magsimba kay siya man to Japon mawali, do wala man to paon. Amo na kung kaysa nga attitude sa mga Christians mo to. Mga di masak-wasak man to yang praise and worship. Hindi gani kaigo sang ano to, sang nota to. Di mo na din po yan na bless sang pag-worship kanina So gira nakautod, bisan maglibagon pa yung praise and worship, kung naginhimo ang Ginoo sa kabuhi mo, may rason kag di magdayaw sa iya, amen? Wala niya sa praise and worship. Sa tagit pusoon, tani nga gusto magdayaw sa Ginoo. Kaysa mamba ka, wala gid ko na bless sa to sa manugwali. Kayang iya nga ginahimo iya nga P. No natin ako na bless, pero sungiran ta kautod, kung hindi niya ma-pronounce maayo, kag naintindihan mo man lang, kag nagtudok sa tagipusoon mo, halin na sa Ginoo ang pulong. Amen. Iyan na sang Diyos para sa aton, kay ginakambyo sang Ginoo nga aton. Kung kaysa ginamadanan, kaysa sang Diyos ang gagmay nga mga butang, agod nga makita niya ang aton nga respan. Amen. Hindi one time, big time ang Ginoo, Hindi na sila nga, amo kita permi ang himuon sa Ginoo, ga-expect na balang permi miracle. Muna gani nga, kung kaysa mamba ka, ay grabe, gito niya, tinan ko mo, nanitsit lang sa tumba ka ni tanan. Grabe nga ngayon, pansit-sit niya, tumba ka ni tanan. Ang pamangkon, pagbangon mo, hindi ka nabutigon. Pagbangon mo, may respeto ka na sa ginikanan mo. Pagbangon mo, wala ka nagabinutig. So, hindi nga ito mamasyan mo, ito nang tagko nga nagakatabong. Idun na ang pulong sang Ginoo, kag-i-evaluate ang aton kagalingon sa sini nga mga pulong. Amen. Kay amo ni mo ton ang ginapakita sang Ginoo sa aton. So sa aton pagkabuhi-upod sa Ginoo, pamangkuton ta ang Lord. Ano gid Lord ang purpose mo sa akon nga kabuhi? Amen. Kay kun kaysa mo to na notice nyo, bisan hindi ka na bala mag-share sang pulong sang Dios, kun ang pulong sang Ginoo nagaawas-awas sa tagipusoon mo, manotice ka na nang sang iban. Kung kaysa sagay ka share sa pabalay nga, uy, in Jesus name, kinanglan, batunan mo si Jesus, batunan mo si Jesus, batunan mo si Jesus, ang imo nga tupad balay nagapangyamgin, kay nga aga pagahurungkado na makadiro. Kag nagapangyaw-yaw ka na imo ya, masaniba katulog patagani, gapangyaw-yaw na saya. Tapos katulog pa imo balay, papaandar kaya sa Christian song, perte ka tunog-tunog, hindi na sila yung mabless. Amen. Bisan Christian song pa na, hindi na sila mabless. So mo na mangutod niya, sa aton kabuhi, lang tawon ta, Lord, ano ang akon nga kabuhi siningation? Nasa purpose mo ko bala? Nasa kabubuton mo ko bala? Ang akon bala, Lord, nga ginahimo, subong assignment ko gid ni bala? Kay hambal gani ni Miles Monroe, ang greatest na failure sa kabuhi sang tawo, nga abi mo ang ginahimo mo, successful ka sa katama sa ginahimo mo, pero hindi gali mo na ang assignment mo kay Lord. Kaya nga wala ka man mo yan na makikot. Kay mostly sa mga Kristiyano subong, depende na lang sa pastor, wala nagasaliksik sang ila nga Biblia. That's why nga, ang Biblia mga utod, importante gid ni sa aton. Hambal sa Psalms 119 verse 105, Thy word, O Lord, is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang pulong sang Ginoo tama ka-importante sa kabuhi naton tanan. Amen. Hindi tayo mag-depend sa ginawali lang sang iban. Subong nga tion, pwede ka nakawali bisan ano nga topic. Ma-search ka lang sa Google.
Pwede ka nakabali, pero lain gid siya mangutod nga ikaw nagasaliksik sang pulong sa Ginoo. That's why nga ako nakuha pa lang ni bala nga revelation sang retreat namon kay Pastora Grace. After nga si Adan kag si Eva nakasala, ginpagba sila ni Lord sa Garden of Eden. Tapos ginpabantayan niya to sang angels nga may sword nga nagakalayo. Nga amo na agod nga hindi makuha ang fruit of life dito sa garden. Pero sa aton nga makanakan sa Ginoo, dapat nakuha ta ginayang fruit of life. Ya kaya mo na magadala sa aton sang kabuhi. So ano ang matabo sa aton? Kung may ara kita courage nga ano ka bala nga determinado ka bala, bisan mapilasan pa ko, bisan punon pa ko sang anghelya, ipurso ko ganyan nga makuha ko ang fruit of life kay amo na magadala sang kabuhi sa akon. The same man na mautod sa word of God. Nga ang revelation sang Ginoo hindi ta niya makuha sa Facebook. Kung may revelation ka nga nakuha sa Facebook, second hand revelation na. Pero lain gid ang revelation nga ginhatag sang Ginoo sa imo sang ikaw ang nagbasa sang word of God. Kay may daktin ginaya sa imo. Manamuton nga kisa sa akon nga mga life verse, hambal niya ta sa Philippians chapter 2 verse 3 and 4, hambal niya, consider others better than yourself. Kung gusto mo gin magkabuhi nga matawhay, kag nagasunod ka sa kabubuton sang Ginoo, i-consider lang balang imo kaugalingon nga mas mataas balang iban sang sa imo kay wala gid gamot. Pero as long nga nagambal ka nga, puta ni ako na lang to gin pahambal, nga ako man lang to sa galiya maghambal. As long nga naghambal kita, nga nagakonsider kita no mas mataas kita sa iban, ang Dios hindi maka-work sa kabuhi naton. Kaya ang Ginoo naghambal, ang mga mapainubuson sang pagitpusoon lang ang ginabless sang Ginoo. Amen. So sa ton tabay mo to, paubos lang kita tubangan sang Ginoo. Kung mangkuton tang Dios mangkuton tang Ginoo kung ano gid Lord purpose mo sa akon nga kabuhi. Kung nagapamangkot kita, ako wala ko ni ka-learn sa una mo, nga mamangkot ka kay Lord, tapos sabton ka man gali ni Lord, basa lang ko yung nga basa sa Bible sa una, akon lang yung nga purpose magbasa sa una, ako na mamangkot sa akon may sabat ko, kung buson ko ginabasa ang Bible, parang ako may mamangkot sa akon may sabat ko, medyo sikat-sikat ka man, di ba? Sama na mutod, pero kung basahon magaling Bible, hindi pagbasaha ang Bible, para lang may makuha ka, basahan Biblia, kay ang Lord may maihambal sa imo. Among manabala sa pangamuyo. Kung sa mga muyo kita 2 ka oras, 3 ka oras. Overnight prayer. Kay ang akon motibo para nga ihatag sang Ginoo ang aton ginapangayo. Pero sala gani. Dapat mga muyo kita sa Ginoo. Agod na may communication kita sa iya bala. Nga sagton sang Ginoo. Lord, nga mangin malapit kita sa iya. Kay kung kaysa ginatagaanan lang kita sa Ginoo sang amo na kay nanuoy man siguro sa Lord sa aton, masiningahay galuoy man, why na ni kakaon. Pero hindi tani ang hindi tani amo ng purpose sa Ginoo Gusto tani ni Lord mag-istorya sa imo pero sige na lang. Kaya mo na may permissive will man si Lord sa aton mo. So mo na mutod nga, hibaloon ta kung ano gid ang kabubuton sa Ginoo sa aton nga kabuhi. Amen? Nang tawon ta, Lord, i-evaluate aton self, Lord. Ara gid ko bala sa will mo. Pero kung maghambal ka nga, Lord, damo gali ko kakulangan. Lord, damo gali nga mga ginahimo ko nga wala gani ko kabalo kung kabubuton mo man gid ni o kung hindi, apon-apon lang ni gali. Abi kuya, basta mag-serve ka, magpanglimpyo ka sa simbahan, counted na para sa imo. Pero ang ginadian gali ni Lord sa imo, nahato na limpyo inyo balay ay. Sa mo na mutod nga, nantawon ta. Kung ano gid ang kabubuton sang Ginoo sa aton kabuhi. May share ko nga testimony, first day sang retreat namon, may word niya nagrema sa akon bala. Hambal sang pasora, kung may ginhambal ang Ginoo sa imo, kag nakita mo nga nagtudok sa tagipusoon mo, sa imo na lang na kung hinguon mo kung hindi. So grabe hibi ko sing po Lord, ang na gidya Lord, tutuod na ginihapon ni Lord matuman dito sa imo. Ang mga to, tinagobra ka nagabaligya ako chips kag mani mo. Tisang Sabado sang hapon, damo nga mga tagapagadian ang nag-order kay wala ka na ibang katilaw sang taro chips daan. Di gabi na sigang manuto ko no. Tunga-tunga sang nuto ko, nag-speak out si Lord, hindi pag-ibaligya, ihatag na lang. Di mo na kami parta pagkaaga, may balayran pa kami pagka Lunes. Siling ko,
Doon na urungan ko gamay sa giluto pero doon na ihatag na lang. Sa sanglihin na dumduman to lang hambal ko nga nadidiibi pa ko sa simbahan kag naghambal nga Lord banduman ko at confront kong kabalingon ko. Hambal mo Kres bisan ano ang pahimo sa Ginoo sa imo himuon mo ahaw nga chips ikag mani hindi mo mahatag araw-araw. Hambal ko sa galingon ko tinaw na bawan man ko so ko namutod nga basta may nabrema nga words mo pangamuyo sa Dios nga tagaan na nga ko sumamin kay wala gyapon pulos amo na nga damo na Kristiyano stagnant ang kabuhi nila kay ginhambalan sila sa Dios ko na nahimuon nabatian nila naintindihan nila pero wala nila ginaksyonan. That's why hambal ni James, be ye doers of words and not hearers only, deceiving your own selves. Amen. Pakpakan ang Ginoo. Unto Lord.